Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 31, 2020. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.pa. Kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Vice Mayor Familiaran ginhangkat si Councilor Gamboa nga mag-file sang kaso kung may anomalya sa pag-usasang pondo sa COVID-19 response. Bonus cost sa syudad sang Cadiz pahamtangan sang 40 ka bed spaces. Sa balita national, delaying pattern nakitaan sang CSC sa kaso sa mga opisyal sang PhilHealth. Presidente Duterte ginlaragway bilang grieving father matapos nagkuwaan sang litrato nga nagahalok sa duta nga natabuan sang twin explosion sa Hulu-Sulu. Kag sa balita international, Jordan na record ang pinakataas nga daily tally sa COVID-19 cases. Sa sports balita, Nuggets kag Jazz patas na sa best of 7 series game 7 pati gayunon. Kag sa balita entertainment, J.K. Rowling ibalik ang award kasunod sa iya komento sa gender issue. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may Hello, good evening. Mayang gabi sa mga ka-aksyon natin. Happy Monday sa mga Facebook Live viewers sa Aksyon Radio Bacolod. Kamusta ka mo din mga ka-aksyon? And greetings time kita, Ana. Stay tuned lang ha. Padayon lang pag-monitor via Facebook Live. Pwede nyo gid ma-share, ma-like ang amon nga Facebook Live sa sining nga mga tinion na para damo nga mga tawa-aksyonan ang mangin aware no sa mga nagakalatabo diri sa Bacolod, Negros kag Bugos nga Pilipinas. Good evening lang sa pila naton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor karon na si Zet Alunan, Action An, Action Dale. Good evening, be safe. Salamat ikaw man. And yara man Action Ana si Sir Thomas Bronyola. Good evening, Action Balita Evening Edition. Yes, Action Dale sa kay Miss Heaven Heaven. Good evening kag kay Nalni Realista nga naga-monitor man suwo nga gabi. Sa kay Ningning Villaluz, mayong gabi ka-action always gid kami din nagapamati sa kabugwason kay Boyat Villalos, Coretta Michelle kag Anjon MM Antoinette. Madamo ignya salamat sa kay Maria Nesel Kahilig Raimondo. Good evening, good afternoon pa to sa ila Action Dale sa Kuwait. Damod nga salamat sa kay Thomas Bronyola. Good evening, Action Balita Evening Edition. Sige, mayong gabi mandira. Sa kay Rose Guevara, good evening man. Okay, mabalik na kita. Una sa balita. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya. And we are back to back action. And wala pagali sige, comment down mga ka-aksyon na. So far we have 96 Facebook Live viewers. Madamong gid nga salamat sa inyong sining pag-support no via digital sa Action Radio Bacolod. And comment down lang ang inyong sining mga komento and greetings kag inquiry mga ka-aksyon. Halin kay Ningning Villaluz bayong gabi kay Aksyon. Always kami nagapamati diri sa may kabugwason kay Boyat Villaluz, Corette, si Michelle, tapos na. Good evening ka kay Ningning Villaluz. Sa kay Action Dale, kay Philip Villalobos nga naga-monitor man. Sa kay Benji Joso, kay Jessica Dalumpines nga naga-monitor man subong nga gabi. Thank you so much, Gid. Sa kay Ma'am Olive Prado Gargaritano, good evening kag halong mandira sa mo always and God bless. Sa kay Jocelyn Alerta Cordero Gilang, good evening, nagalantaw sila ko no Action Dale sa Bago City. Sa kay Mike Javier, good evening. Si Getam Yaw ko no Aligin family sa Barangay Sumag, Action Dale. Sa kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening man. Your time. Aha. And sa mga action na mo na, invite ko lang gali ang mga wala pa nakaabalo action na. Go na, Dale. Please visit my personal page, ang Dale Explains. No? Thank you.
Una sa aksyon! Lasay sa 12 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sa mga balita lokal. Ginapa-review ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. sa City Budget Office ang proposal angon sa pagbakal sa mga kinahanglanon para sa COVID-19 response sang syudad. Una dirigin question sang konsehal ang pila ka item sa 113 million pesos nga supplemental budget nga ginaprubahan sang Sangguniang Panglungsod sa special session nagligad nga Sabadong adlaw. Lakip sa gina-question ni Gamboa amo ang proposal sa Bacolod CHO nga pagbakal sang 2,000 boxes sang sodium ascorbate vitamin C with zinc. Balor 2,250 pesos ang kada box o kung kabugusan nga 4.5 million pesos nga pwede naman makabakal sang parehong nga vitamins sa tag 349 pesos sa kada botelya. Ang proposal nga pagbakal sang galon sang alkohol nga balor 1,500 pesos pero gin-insister nga nakabakal siya sang 599 pesos lamang. Ang proposal man nga pagbakal sang 15 ka units sang laptop balor 68,000 pesos ang kada isa. Sa piyak nga mayaraman sang laptop nga nagabalor lamang sang 30 tub 40,000 pesos. Kag ang ginkatuan sang ginaprubahan man sadto nga 400 million pesos para sa COVID-19 response. 2,000 ka mga boxes of vitamins, sodium ascorbate vitamin C with zinc, 500 milligrams na. Total amount niya mga 4.5 million. So ating value sa isa ka box is 2,250. Tigin pa kita ko yung ako nga din bakal lang. Yung 2 days ago, kita sodium ascorbate man, branded pa galing with zinc, 390 lang man. Nabatyaan si City Councilor Wilson Gamboa Jr. Ginhangkat ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran si Councilor Wilson Junda Gamboa Jr. nga magpasaka sang kaso kung iya nakitaan nga may anomalya sa paggastos sang syudad sa pondo para sa COVID-19 response. Ini ang sabat ni Familyaran kasunod sang pagkwestiyon ni Gamboa sa ginaligar mahal nga presyo sang vitamins nga nabutang sa proposal sa Bacolod CHO. Sunog kay Familyaran, wala pa nabakal ang mga vitamins bangod sa tong Sabado pa lamang ginaprubahan ang supplemental budget. Dugang pa ni Familyaran nasad sa proposal nga ang vitamins nga pagabaklon ang per box kag hindi per bottle. Duhay ini sa palayag ni Gamboa. Samtang ginbulgar ni Familyaran nga sang ginbotohan ang supplemental budget, wala man nagpamatok si Gamboa. Ginakabig naman ni Familyaran nga pagpanglabugay ang ginahimo sang konsihal. So for me, dapat yan yung pakonsulit ko na yun. Papaklon na ka na yun lang. But kung may overprice, kailan patataso. Hindi na siya bottle. Nakakita ko di box. Oo. Bottle. So kasi ang box niya, may ulot pagkita ng mga pulo o kondusing na boxes. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran. Sa dugang pangabalita lokal, ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familyaran ang posibilidad nga i-lift o kung kakason ng pagpatuman sang liquor ban kag ang temprano nga curfew sa syudad. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag sang Vice Alcalde nga nagwa ang ini nga proposal sa meeting ni Mayor Bing Leonadia upod man ang mga opisyal sektor sang negosyo kag simbahan, mga doktor kahapon nga adlaw Domingo. Ginpahayag ni Familyaran nga lakip sa proposal amo ang pagbalik sang curfew umpisa alas 10 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon. Pero ginklaro sang Vice Alcalde nga wala pa sang pinala nga desisyon ng syudad. Tubtob nga may magwa nga bago nga executive order gikan na kay Leonardia. Ginklaro ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran nga ang liwat nga pag-usar sang home quarantine pass ang wala nagabuot o kung nagakahulugan nga babalik ang syudad sa enhanced community quarantine. Sa interview sa Aksyon na Radyo Bacolod, ginapahayag ni Familyaran ang chairman sang Bacolod IATF ang HQP system ang para sa mga persona nga wala nagatrabaho kag para sa mga tawo nga luyag magbakal sa essential needs. Suno pa sa Vice Alcalde, ang mga persona nga nagatrabaho ang kinahanglan lamang nga magpresentar sing company ID kag ang mga magagmay nga kompanya nga wala naga-issue sang ID ang dapat naman nga magdala sang photocopy sang business permit sang negosyo nga ila ginatrabahuan. Suno pa sa Vice Alcalde, ang mga naga-duty naman sa gabi o night shift ang kinahanglan nga may ID kag certification
of work schedule. Una nga ginpahayag ni Leonardia nga liwat ipatuman ang HQP umpisa Setyembre 3 tubtob 15 bilang isa sa mga measures para mahaganhagan ng COVID-19 infections. Kasunod man sang pangabay sa pila ka mga doktor nga kung mahimo, malimitahan lamang ang hulag sang tawo. Ginapaabot nga magapagwa si Leonardia sa formal nga executive order antes ang Setyembre 3. They thought siguro basi mabalik pa sa isityo, which is not the case, no? Business as usual tayo. No, ang HQP, para na siya sa mga tao na hindi huwag obra. Na gusto ang huwag lang yan, na picture. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Pahamtangan sang 40-bed spaces ng quarantine facility sang gobyerno provincial ang Northern Negros State College of Science and Technology o kon UNESCO sa syudad sang Cadiz. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II na kompleto ng program of work sa mga plano kag ginaumpisahan naman ang procurement process. Suno kay Diaz, idi nga facility ang gamiton sa pag-quarantine sa mga moderate o kon suspect COVID cases sa COVID-19. Ginkaro man sini nga ang sinuman nga mag-positibo sa resulta sang RT-PCR test ang pagasaylohon sa isolation facility sa syudad sang Silay o kon sa Banwasang EB Magalona. Sa katapusan nga balita lokal, temporaryo nga magauntat ang trabaho sa City Hall sa syudad Simbago umpisa buwas Setyembre 1. Ini ang ginanunsyo ni Bacolod ako ni Mayor Nicolas Yulo sa official Facebook page sa syudad nga The City Bridge Bago City Newsletter. Sunod sa alkalde, ini ang magalawig tubtob Biyernes Setyembre 4. Wala naman malakip ang mga frontliners kag essential services. Kapin sa 800 ka mga bagunhons ang ginpaidalom sa swab test sa duha ka adlaw nga mass testing umpisa sa tuong Agosto 30. Ginimplementar man sa syudad ang restricted movements kag ginatawag bilang pahimuyong days ang Agosto 30 kag 31 para malikawan ang pagdamo sa kaso sa COVID-19. Ang syudad Simbago ang isa sa mga pilot local government units nga ginpatigayunan sa mass testing. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 19 Action Radio Philippine Standard Time, si Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. And we are back mga ka-aksyon na commercial break kita sa mga radyo and diri kita anay sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Present man si Sir Allen Transporto. Good evening, Action Day, Action An. Monitor ko si Toto Allen sa Masville. Barangay Kubay, monitor man ang mga angels ko kag Joy, Len na always good nag-monitor. Salamat gid kay Sir Allen Transporto, halong kamudira. And araman si Ma'am Merny Dorido Magallanes. Good evening, Action Day and Action Ana. Keep safe, everyone. Action Dale, good evening man sa kay Nelny Realista nga naga-monitor. Bao si Sir Alex Fuentes, Black Action Dale, always kini siya nga naga-monitor. Present naman siya. Wala subong wala ko nakita ang duwa subong si President kag si Vice House. Sa Energy Fans Club. Nagpalamandong. Basi gano Palamandong. Antok ko. Pamalandong.
Pamalan. Pa-check ko subong si Dennis, si President Dennis. Ni siya nagatigaan. Press. Why kita da press? Si naman niya, si Vice Rayjan. Ganun sa mga nagpanghugas pinggan. Umba. Sa kay Enriquita Quirante, good evening. Good evening. Madala sa imo. Nagapamangkot sa Action Dale kung may biyahe ang Ceres Buwas. Mayara, wala sang balabag, no? Or hindrance sa mga public transportation naton diri sa may syudad sa Bacolod kag province of Negros Occidental. Arama nakatunin na si Sir Milo Huyati na Amit. Good evening, Action Dale. Mga yung gabi man si mo, Sir Amit. Kamusta ka dira? Daw close lang. Ay sir, kamusta ka mo dira? Action Dale, ang mga nag-message na sa aton. Siyempre, mga close na mga listener ka. Mamanggani. Amo na, no? Nang Action Boy, kung i-love mo na sila dapat. Love na. I-share nyo inang aton nga newscast, subong gabi. And kung makatune in kamuti, na mas mayo nga ma-share nyo ang mga public affairs programs ng Action Radio Bacolod. And continuous lang ipadalang inyo sa mga greetings. Kung may mga birthday dira, happy birthday. Ikaw na ginapag-greet daw si Philip Villalobos. Ikaw ko na dapat mag-greet. Sir Philip Villalobos, Action Dale, pag-greet po. Happy birthday to Tita Evelyn Mahilom from Noynoy. Uy, taga-diin ini siya. Okay, so happy birthday lang. So, sa kay Ma'am Lalibeth Ninya Action Dale, mayong gabi man. Sa kay Ma'am Beng Guerrero, good evening Action Dale, kag Action I'm watching here from Cartagena, Sipalay City. Namin isugong sa Sipalay, katawhay ni. Tawhay, sige. By the way, Dale Explains, visit my page for more news and information man. And of course, Action Radio Bacolod. Wala ka kontra, subong kayo wala din si President, kag si Vice President. Standby. Sige. Agapasin banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat. Una sa aksyon! Lasay sa 25 Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang balita national. Ginpahayag ni Commissioner Eileen Lizada nga may nakitaan nga delaying pattern ang Civil Service Commission o CSC nga nagauyat sa kaso nga imbolbado ang mga opisyal sang PhilHealth. Sa laging handa briefing subong adlaw, ginpahayag ni Lizada nga iyan na notisyahan ang pattern samtang gina-review ang mga kaso nga ginpalabot sa CSC humalin sang 2010 na tubtob 2020. Ginpahayag sini nga may mga kaso nga ang jurisdiction na dapat sa region apang ginapasaka sa central office kag may iban man nga dapat sa central office apang ginapapanaog naman sa region. Dugang pa sini nga kung anong rason sa pagpalawig sang procedure kag kung sino man ang ginapaboran sini amo subong ang dako nga palamangkutano na. Ginbulgar man ni Lizada nga may pila ka mga kaso nga madasig nga masulbar kag may iban nga wala na nasapakan. Nagpandamang DOH sa publiko sa mga nagalapta sa ngalan sa mga COVID-19 na patients lakip na sa social media nga isa ka bayulasyon. Sa virtual forum, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagapanawagan niya sa general public kag sa mga opisyal nga mangin considerate kag kakason ang pag-stigmatize sa mga pasyente.
Ginpatag ni Berheres sa idalom sang layi pwede nila nga mapahibalo ang opisyal sa mga impormasyon na para sa nagakaigo nga interventions pero wala ginatugutan sa nga layi kag sa data privacy law nga i-post ang mga ngalan sa pasyente sa social media. Sunod pa sa opisyal, hindi dapat i-discriminate ang mga COVID-19 patients bangod hindi na sila makalatod matapos gin-isolate nila ang ila kaugalingon. Ang isolation nagarawig sa 14 kadlaw para sa mga symptomatic o con mild symptoms. Ginarakway ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga grieving father si Presidente Rodrigo Duterte matapos ini nakuhaan sang litrato nga nagahalok sa duta nga natabuan sang twin explosion sa Hulo-Sulu nagligad nga semana. Sa Facebook post ni Cayetano ginbutang sang mamalingha ang ining rason nga ang mga Pinoy palangga si Presidente Duterte kag ang mga kritiko hindi makahangop sa iya. Ang presidente ang nagbisita sa Hulo-Sulu agud magpalambot sang pagpakig-unong sa mga biktima sang twin explosion nga nagpatay sang 15 ka mga tawo kag nagpila sa 75 ka tawo nagligad nga semana. Naghalad man si Duterte sang bula kag pangamuyo sa natabuan sang krimen antes nga nagkadto sa Camp Chudolfo Bautista agud bisitahan ang mga biktima. Nagpasiguro ang Department of Education sa mga manunudlo nga magapadayon ng salary increase kasunod ang pondo diri ang nalakip na sa 2021 nga national budget. Sa press briefing, ginpahayag ni DepEd Undersecretary Annalyn Seville kung Sevilla, 475 bilyones pesos ang ginpain para sa personal services ng departamento nga ginalakipan sa sweldo, allowance kay iban pa nga mga benepisyo sa mga empleyado. Ang ining pondo ang mas mataas ikumparar sa 418.4 bilyones pesos sa subong nga 2020. Sunod pa kay Sevilla, sa masulod nga tuig, mayara sang second tranche sang salary standardization law. Ang DepEd ang nagakuha sa dako nga bahin sang National Expenditure Program para sa 2021 nga may 754 bilyones pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 29 Action Radio Philippines Standard Time. Dugang ang mga balita pagkatapos gin lamang sini. Go! Saliwat, welcome back sa aton mga ka-action diri sa aton nga Facebook live greeting. Thank you so much guys sa tanan nga nagapadala sa inyo diri nga mga mensahe sa inyo nga pagpanamyaw. Syempre Action Dale. Nagapasalamat kita always and always. Sige sa kay Alma Del Mundo Cordero nga naga-monitor dira sa syudad sang Bago. Sa kay Lori Cordero Capio. Action Dale, mangkot ko, may biyahe buwas. Namangkot pag Action Dale sa norte, naman ni Action Dale. Wala sang wala sang, ano tagay niyang bal mo? Balakid. Wala sang hindrance. Mayara kita sa public transportation, no? Kaya wala man sa mga official announcement sa aton sining mga local officials sa wala sang province problema. of Negros Occidental. Meaning continue ang biyahe. Wala sang hindi maapektuhan ang biyahe sang series sa kung anuman sa karon nga ginapatuman diri sa Bacolod and syempre sa Negros Occidental. And by the way, we are still ang Negros Occidental under kita sa gihapon sa modified GCQ Action An. Wala sang pagbago from September 1 to September 15. So ang Bacolod City nagahulat pa kita sang classification nga itugyan sa aton sang national IATF. Kaya kung ano to sa babaw, sundon man diri sang LGU, sang Bacolod City. Sige, sa kay Miss Liza Joy Ilon Amoroso, nag-monitor sila kung Action Day. Solid ba na siya Action An? Si Ma'am Liza Joy. Isa ni sa, I think, sa sa Miyembro sa Energy Fans Club. Ipakita, i-search nyo ang Energy Fans Club. O hindi ka na ipangitao nyo, i-search nyo si Dennis Tiboroma. Kaya siya na ang president. Kay adjagin ka na dayon. Sige, sa liwat sa kay Ma'am Liza Joy nga naga-monitor subong Action Day sa JR Torres while nagaluto. Ano yung ginaluto ni Ma'am Man? Wow. Sana all galuto.
Galaway ni Section D. Ma'am, kasi ginaluto mo da. Nagkalabatok. Nanak na kaya sa radyo ya. Pwede kayo kabra sa mga ulubrawon sa sulod balay. Samtang nagaluto, pamati ka dala radyo. Feeling ko daw nag-sideline lang niya siya message. Pero ang iya nga dulunggan, aragit sa radyo. Stand by. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa aksyon! Kagsalita sa atong balita international, nakarecord ang Jordan sang 73 ka mga bagong kaso sa COVID-19 sa tung adlaw sang Domingo. Kinakabig nga pinakataas nga daily tally halin sa nag-umpisa ang outbreak. Ang Jordan ang mayara sa karon sa 1966 ka mga kumpirmado nga kaso, kag 15 diri ang napatay halin sa ma-record ang unang nga kaso sa tung bulan sang Marso. Nakitaan man ang madasing nga pagsaka sa nagpositibo sa COVID-19. Rason niya ginpa-istrikto pa ang ginapatuman nga nationwide overnight curfew nga nag-umpisa alas 10 ako na alas 11 sang gabi. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports balita, wala mapunggan ang maayo nga performance ni Jamal Murray sang Denver Nuggets kasunod nga nagapabiling nga buhi ang team sa postseason sang NBA matapos nga nagdaog sa score nga 119-117 kontra Utah Jazz sa Game 6. Ang 23 anyos nga atleta ang nakascore sang 50 points. May anom ka assist kag 5 ka rebounds para pangunahan ang kadalagan sang Nuggets. Bangod sini nagpatas na ang Nuggets kag Jazz sa 3-3 sa best of 7 series. Rason nga mayroon sang patigayunon nga Game 7. Sabay naman sang Jazz, nanguna si Donovan Mitchell nga may 44 points. Una sa balita, una sa aksyon! Balita entertainment,
ginpahayag sang author sang Harry Potter nga si J.K. Rowling nga ibalik sini ang award nga ginhatag sang US Kennedy family matapos nga isa sa mga miyembro sini ang nagpakamalaot sa opinyon angot sa gender issue. Ang Robert F. Kennedy Human Rights Organization naghatag kay Rowling sang Ripple of Hope honor. Nagdigay nga tuig apang ang presidente sang grupo nga si Kerry Kennedy ang nagpahayag ng opinyon sa British writer sa gender issue nagpakanubo sa identity sa mga trans people. Una diri nag-tweet si Rowling sa tungbulan sa Hunyo nga kung ano ang tawag sa tawo ang ginaabtan sa menstruation sa baylo nga pagtawag lamang diri nga isa ka babayi. Ang nasambit nga post ni Rowling ang ginpakabalaot man lakip nas sang aktor nga si Daniel Radcliffe nga nagdala sang papel nga Potter kag iban pa nga mga aktor sa series. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 37 Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ng kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 31, 2020. Saliwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defense. Tag-Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon